Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Banuwas ang hinigaran may ara na sa positibo nga kaso sang ASF. Samtang isa pagid ka barangay sa Silay City ay nagdugang man nga kaso sang positive sa ASF. Sa June 9 nga report sa Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture, Regional Field Office 6, nagpositibo sa African Swine Fever ang baboy gikan sa barangay Anahaw. Sa amuman nga report may ASF positive man sa barangay Lantad, kag Hawayan sa Silay City. Dablag pa, may ASF nga kaso nga gid-report sa barangay Patag kag Ginhalaran sa Silay City. May ASF man nga kaso base sa among nga report sa BAI sa Barangay 5 sa Victoria City. Suno kay hinigaran Mayor Nadia Arceo, silang damlag pa nagpatigayon sang testing sa Barangay Anahaw kag Kambaog. Suno sa iya, may positibo nga kaso sang ASF sa Kambaog. May 12 ka mga barangay sa hinigaran nga nagreport nga may nagkalamatay nga mga baboy nga nagdangat na sa 541 sa karon. Tuyo maghatag sang banwas ang assistance nga 500 pesos sa mga namatchan sang idik kag 1,000 ka pesos naman sa mga dalagko nga baboy. Suno sa kay Engineer Albert Barogo, ang OIC sang Department of Agriculture, may programa ang DA nga mabuligan ang mga apektado sang ASF pero ini ang para sa repopulation o kunyad tong mga naga-recover na. Ang affected nga kabaog nga agresyon tayo ilabilog ang agresor. Ang napatay sila 317 kababoy. Sa Kambaho lang. Sa kabaog na. Yung financial assistance naman, kuha na siya. Yes, sa Manuay, kamay, 500 pesos per piglets. Per piglet. Per piglet, Mayor. Oo. Ba, ininingan Per pig or per piglet? Piglets. Ang piglets, 500. Ang mga pig nga, ang dagko, tag sa kalibo.